Mayong hapon, sa itong mga palangga nga mga tagpalamati, ari na naman na inyo kubos nga lagad si Tito Wilma upon ninyo karon nga hapon, biyernes. So, karon nga daw siyang si biyernes, Hulyo 30, tuig 2021, ano yan, thank God it's Friday. Para sa ito nila nga mga kauturan nga nagatrabaho, hayong lunas to biyernes, kaya ito, buwas na nakapahuway naman sila. Kag ang iba naman nga mga work from home. Anyway, sa aton din kuto malabutan sa pagpangalagad sa This is my life sa karon nga adlaw. Ang aton man pagpangamusta para sa inyo tanan. Ha, kamustang panyaga ninyo? Ang mga musta na da panyaga kay hapon na mo no. Malapit na magalas 2 sang hapon. So, for sure ara kamo dira nagahilay-hilay, nagasulusandig, kag nagatiyong-tiyong ang mata, samtang ang inyo pala matinarag-upod dito Wilma sa karon nga hapon. Sa ito naman mga kauturan nga nagaplano dira sa pagwai, relax ha, hinihinay lang sa gihapon nga aton man pahinumdum sa inyo, alin sa aga, sa maghapon, at sa maggabi nga pahinumdum sa asang radio sa inyo, sa mga health protocols nga dapat natin himuon. Hindi pagalinta ng face mask, face shield, ha? Ang pag-observance sa social distancing, yes, ang inyo mga alcohol kung nagwa pero namigid ka na kung ba maglakad ka mo pagpuli, magpaligo, ginanay, hindi man na para lang sa inyo pauwiling mo kundi para sa bugos na pamilya. Ang nga man yung safe, kita tanan tungod sining pagdayod ba nato na pagpasigbato kag pagpasigaway sa COVID-19, na? Ang COVID-19, ara na may isa na kabayan, na ari na diri sa aton sa Pilipinas, ari na sa aton rehiyon, dira man sa syudad sa probinsya sa Iloilo, extra careful ka mo sa mga kaprobinsyanan dira sa Isla Sansanay, ang paghalong ara sa aton. Basta palangga naton pamilya, halungan din naton halin sa aton kaugalingon para man sa ila. Di bala? Iya, Peter Wilma, so dira lang kamo, although nga magalumo na nga aton panahon sa karon nga hapon. Aton man mga update sa aton man idulong sa inyo karon nga hapon ay ang FYI gali naton tawe karon nga hapon sa aton bala mga kauturan nga mga may emphysema, ano na siyang emphysema, anong maayo para sa ila, ang nakahimpon kamo sa amo na nga mga klase sang balatian kundi mabudlay ang naibaluan naton dira ining mga palangga naton bala nga ginasaway nga wala man nagapati ang pagpanigarilyo, isagid kalabanan pinagina tapisan. So, inaaton sa tito karon nga po and of course, ang aton man basahon nga istorya sa iya kabuhi, about man sa iya love life, karon nga hapon, ari man sa aton messenger, so pamatian man natin yun. At syempre nga aton man tagsa ka house show. Sa aton man dira mga kauturan man, sa dalagan man sa atong panahon, sa karon iya nga adlaw, gamay na nga pagpanumbalik iti kabaluman kita nga ang bugos na pungsod apektado sa karon sa southwest monsoon ining habagat nga ini. At bugos gina nga pungsod, may pagulugan o magalumon, tubtob, makabatsyag kita sa pabasko nga pagdapya sa hangin, pagtupa sa ulan, mga among na, di ba? Sa aton diri sa Western Visayas ang habagan sa DOST pag-asa. Kalakip man nga itong Dakbanwasan Bacolod kag probinsya ng Negros Occidental, Western Visayas, siyempre nasakupan sa Western Visayas. Ara kita, nagabatsyag kita sa pagulugalong, although nga mabatian. Mabatsyag naton, kag makitaan naton ang mga galom sa kalangitan, pagulugalom, tugtog magalom mo, di ba, lapta-lapta ng mga pag-ulan. May ada man pagpanagbuom, may experiensyahan, ay iba naton nga mga lugar nga nasakupan sa atong region tungod sining habagat. Ang hangin naman, kasarangan man itong tumabastong sa gamadlo sa no? Ba, alin sa nabagat na nakatundan sa buguos iya nga Isla San Negros. Kag siyempre, ang ato naman baybayon, mabalod, magluwas sa mabalod to mabalod, siyempre basta nga mabalod, lubog ang tubig sa inyo darayon, okay lang, paamo ka na. Anyway, ang aton taob, dugay-dugay, gapataob ninyo subong, alas 2:40 mo, alas 2:40 sang hapon ang taob. Kag ang hunas kay na sang aga, alas 8:30 sang aga, nagapataob na ini sa subong.
Si Haring Adlaw, aton managsikan, aton manabatsagan ng iya kaingat sang aga, alas 3, alas 5:33 dito sang aga nagbutlak si Haring Adlaw. Kag magatunod naman siya karon alas 8:08 sa gabi. Ang ato naman temperatura nga mawatsagan diri sa Western Visayas is from 27 to 33 degrees Celsius. Pero sa siningation, aton gidya mabatyagan niya dirang kapaang. Ang subong niya nga tion, diri sa Bacolod, kag sa norte, nga bahin sang Negros Occidental, mabatyagan naton ang 33 degrees Celsius sa siningation. So, gamay lang na ako pasiklat naton sa aton panahon dira para makaulo aligmat man kamo, no, sa inyo dira mang hinalay sa mga palibot man ninyo dira, ha? Kag magluwas man sinabala Tito Wilma, hatag pa-update man sa ginapangatubang natin nga pandemic. Hindi ang isa ni balasang survey, ha? Na labi na ang South Asia. Nagpagwa ang South Asia sa resulta sang ila ulat ng Bayan Survey. Pagpagwa na nila, din chairman sa isa naton ka mga senador, ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Na siling ni Zubiri, damo gihapon sa mga Filipino ang hindi magpabakuna. Din basi yaman sa resulta. Gapati man ka muna. Ako gapati nga damo pagyed. Kaya sa mga balita nga nagaguluwa, sila ka percent, although nga makasiling na kita nga madamo na, pero wala pa gani makalabot 40-50% ng total population ng atong sinikungsod Pilipinas. Diba? Sa mga palamangkutanon, naging pagwa sa survey, 43% ang nagsiling nga gusto na nila magpabakuna. Gusto na nila nga magpabakuna. May ara man nga 36% ang hindi magpabakuna. Dako na na percentage, di ba? Sa just 8% naman ang nagaduha-duha pa, hindi pa makadesisyon. So, amo na gani siling sa South Asia, sa damo gihapon ang hindi bilib iya sa COVID-19 vaccine. Sa kadamuon sang mga hindi magpabakuna ang hambal sang senador ni Zubiri, kay 69% ang nagsiling duda sila sa safety sa mga bakuna or kaluwasan sang bakuna para sa lawas ng tao. May 12% man ang wala nagabilib sang kaepektibo sang bakuna. Siyempre may 11% naman nga nagasiling hindi nilaya kinahanglan ang bakuna. Ang ambalang gid sang senador siling ang fear lang gid, ang iya ginakabalakan nga wala pa mag-meet ang target sa katapusan sang sining nga tuig. Hindi na butway pa na nagapakita nga dako na nga porsyento. Dako man ina nga paandam sa ikaayong lawas sang mga Filipino. Kaluwasan, ang safety, kag ang kabuhi sang katawhan, kag sang aton ekonomiya. Kag pati nasuno sa iya ang aton electoral system. So, silingon, kaya nagahilapit ang eleksyon. Pinaghatag siya gani suggestion, si Zubiri, naghatag si Zubiri sang suggestion para masiguro nga maging safe ang eleksyon next year. Kag una dirang hatag nga suwestyon siguruhon sang COMELEC nga masunod ang tanan nga mga health protocols sa mga polling centers. Kag ang ikaduwa naman, kung pwede, ang ikaduwa naman himuon pati gayunon sang sobra isa kaadlaw ang butukhay para magikawan ang paginutok sa mga botante sa mga presinto. Dali lang din. Katol naman tutunan nito. Inuman na ito. Kaya mo na balangan atong presidente sang pungsod, si Presidente Duterte, ginapadasig yaman gani, di ba? Ginapadasig yaman gani ang pagpabakuna
Ah, kung pwede pa dasigon ang pagbakuna sa pumuluyo tungod sa iya makahaladlok ining bag-o nga variant ang Delta sang COVID-19 nga 4 times na iya nga mas aggressive. Apat ka beses gid siya iya nga o kung apat ka beses ang iya pagka-agresibo kag mas makalalaton siya. Ah, ini nga silingan sa presidente nga ining variant nga Delta nga ini makatuga bala sang makaresulta sa mga masubo, makahaladlo ko mga istorya sang kabuhi, sang pumuluyo. Amo nang siling na bala ko magsiling gani 4 times more aggressive, more transmissibility is faster than the usual COVID-19. Kasi niya ti hindi di siya namin. Kasi hindi ko magamit sang term nga makaladlo. Kaya siyempre, no, ang pagkabati sa bala sa makaladlo, ano, nahatag man sa atong reaksyon nga hindi namin. Makabala ka gid yadi ang pinakamaayo ng gid sa presidente nga pang-away na itong sa kining Delta variant amo ang madasig nga pagpabakuna na kinahanglan igaling siya mo na resulta sa survey sa Post Asia na damo pa ang hindi kag may ara pa nga hindi makadesisyon ang iba nakadesisyon amo na ang ibang tapos na so congratulations ba padayon pero hambal ni Duterte nagasalig gihapon siya nga magakooperar ang Pilipino kaysa nga pati padayon man nga nagaabot ang bakuna sa atong pungsod hambal yaman hindi na paghulaton naton ang natabo dito sa pungsod Indonesia kag Malaysia kag Thailand lapit lang din daan sa atong sabihin damo gid ang nasalamatay kag daw pareho sa iya nga nagbalik sa una nga adlaw sa diin nagwa ining or nag-exist ining pandemic ining COVID-19. Panugdom niya lang hindi maging kampante ang mga nakakumpleto na sa pabakuna tungod mas madamo pa ang wala na bakunahan. Kung hindi sa iya magpabakuna ara sa listahan sa mga araya sa listahan sa priority, hindi sila magpabakuna, sinatag na ang bakuna sa publiko sa presidente. So, gamay lang na natin na update, no? Diba? Pero may napsiklatan man ko bala sa bahin sa Davao City, sa isa ka barangay Panakan. Daw, kalain bala nga, natabo sining lapsag na ini. May lapsag nga nagkitaan sabihin tao sa kanal, yes, di ba? Sa kanal sa Davao City. Babayi pa ang lapsag. Ginbilin sa kanal sang amo nga barangay. Kagahon ginbilin ha. Ang hambal sang Chief Operations sang Barangay Panakan. Ang Panakan Volunteers Responders Search and Rescue Chief Operations na si Tenso Mercado. Nakitaan sa mga residente ang baby or ang lapsag wala putos wala kanapot na damo pilas ang baba kag ang bibig sang bata nagadulubuon pa imagine mo damo kinagtan ang bibig sang bata di syempre nagadugo no nagapalanggit-om na ang agtang sang bata sang nakitaan kag may mga kagat pa sa mga insekto. Wow, diin man ang mga amay kag iloy sini, no? Pagkasiling kabala nga pangalipay sila. Karon nga nagbunga, hindi nila pagbatunon, itapok lang nila. Wala gid sila gapanumdum. Ang sel na iyang mata. Wala na iya sa hinalungong sa ila ginahimo. Abi kong ginpanghatag na nilara ka naman Tita Wilma. Hindi tituod man, no? Ginhambalan man na ginhambalan ang Chief Operations sa Panakan Volunteers Operations Responders Research and Rescue sa City Social Welfare and Development nga naghatag sila bala update sa sitwasyon sang baby nga ini abi ko gani na nabilaan bala kabuhi kay ara pa siya subong under recovery pa siya ang bata nag-aaway pa sa iya kabuhi na malampuasan niya ang hinimo siyang
wala balat siyambon nga klase sang iloy o kung amay, kaapag amay, o nga pagtapok sa iya. No? Ang baby ara subong sa Southern Philippines Medical Center. Yung sa babayi pa no, na under recovery sa subong kag ginaatipan. Di wala pa makilalaan ang iloy isang wala balat siyambon, makasin ka wala palag nga klase sang babayi. Nagapanawagan naman sila nga hindi pag-abandonar ang ila mga anak na laksan. Makaano may tungkol sa mga palisakong para sa mga iloy nga pareho po. Kung palanggat ang kabataan, so hindi ba naman sakit ka, panong dumon makabati ka sa istorya nga mo sina. Muna ay nga mga anak mo, himo lang na mo. Ay, para naman. Ito na natin sa Wilma. Alas 2 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa ating nga na mga kauturang sa inyo man paghinanglan sa mga press check or mga matahong nga bulak. Sa gihapon na sila sa likod ng Bacolod Bay Center, ang Johnny and Christine Flowers Stand. Para mga commercial. D3 Bio. Pause.
manamyaw tanay tawe dalalinggit, ha? Manamyaw kita sa itong mga palangga dira nga aral sa online, ha? Sir Alex Montes, good afternoon. Mayong hapon lang da. Thank you, Yit. Kay Martin Aliling, good afternoon po. Ana Sinoro, hapon. Action, Tito Vilma, stay safe and God bless. Okay, I would love. Gino, si Sir, hello to yes, kamusta man dira sa imo in the Jean? Kay Alex Montesa, kamusta ikaw? Mayong hapon, ha? Okay, you're number one. Okay, chat was action radio number one. Thank you, sir. Mayong hapon dito, monitor lang kami dito sa Barangay Pandanon. Don Salvador Benedicto sa family Barioga, Tamyaw lang family Susana sa Barangay Malingin, Bago City. Salamat, kid. Yes, Rochelle Fulgencio Susana. Tawe, mayong hapon, upod naman taliwat sa imo manamit ng programa ng pagkaon. Wala ikaw pala, Sir Alex Montes, na mo na in the virtual Minda Action Tito Good PM, monitor lang kami di hapon. Upod ko mga apo po, diri can stay safe and healthy Tito and God bless you always. In the virgin, salamat kid. Kindly greet sa ilan ni Ma'am Vanessa Emeo with Doc Matt Mayo Sang, Rochester, Minnesota, USA, di ba? Kay Mrs. Alvarez ng Barangay Tangog, Ma'am Chinky Dialogdon, kay sa Phoenix, Arizona, kay sa pamilya Dialogdon, Rafuela, sa Pandano DSP, upod sa Puwersa Sang, ARB community. Madamo ginasalamat. Okay. Alex Montes. Tamo, hindi pala naman. Good afternoon, Tita Wilmari. Lang kami di hapon. Ga-monitor din sa Barangay Alangilan. Purok sa East sa Tasoy's Farm. Salamat, kid. Inday Raquel Villafuerte Martinez. Inday Feby Habagat. Good afternoon man ko, no. Dira man ko, no, sa may Airport Subdivision, kay Buda Martinez, kay Pinky Martinez, na tamyaw ko lang dira. Ka-monitor gida sila. Dira man gali. Kay Domingo Espicol sa Alangilan, ka-monitor man. Okay, balikan ko lang kamo karon man dugay-dugay. Atong sila sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kagkapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear
Tita Wilma. Okay, ang atong dasawang sa sininga hapon, ready sa aton messenger. Kapatawag lalaki ang atong sininga sender karon nga hapon. Ha? Kapatawag sa ngalan Almer. Kag ang sulat ni Almer, nagasiling. Arao. Dear Tita Wilma, maayong hapon. Ipasakop ko man sa This Is My Life ang akong problema subong. Tawgalan ko kay Almar. Tita, hindi ko kabalo kung anong himuon ko para makapalayo sa nangin karelasyon ko na isa ka byuda. Palangga yagid ko. Kag hindi man matago nga nakabalo siya nga palangga ko man siya. Pareho sang iya ginapaabot sa lingsakon. Patuloy tunan ko dali lang. Sorry. Dali lang dida. Wala na siya. Pero ara naman siya. Mayo lang gani kaya akong team, ha? Padayon si Tawe, Wala man problema sa amon niya duha. Ang problema ko lang, among iya kamagulangan nga bata. Hindi siya gusto sa akon. Hindi siya gusto sa akon para kay mamaya. Tungod daw halos pareho lang ang amon edad. Untetan ko kuno ang pag-into kay mamaya. Tita Wilma, soltero ako. Wala man obligasyon. Wala man siyang salabdun pa. Kag, talagko naman ang iya mga bata. May tao hay, kag malipayon ang kabuti sa iya. Balaan ko man ang iya ginahimo sa akon. Kag mabatsyagan ko ang iyang pagpalangka. Gusto ko lang pamatud-an sa iya bata nga hindi kwarta o material nga bagay ang ginapangita sa naluyagan ko sa Mama nila. Love ko man kag palangga yun ila mamata. Minsan nga may edad siya sa akon. Ginhambalan niya ko na kung hindi ko pag-unsatan ang ila mama, ambot lang o no. Wala man ko nahadlok sa pamahugya sa akon ta. Gusto ko lang malinong na kabuki. Ang ginakabalak-an ko nga basi-bat siya sobra sang girlfriend ko GF bukan mo. Sang sobra sang GF ko kung palayuan ko siya. Nabudlayan ko magdesisyon. Amo ina ang akon problema. Ang nagatahon, Alma. Okay, ina lang ang mensahe ni Tutu Almer kay Tito Wes. No? So, maayong hapon sa imo dara Almer. Kag salamat man sa imo diri pagpadala sang kabahin sang hitabo sang imo iya kabuhi. Maragpa mo na balas na. Nga para sa imo problema gid. Problema gid para sa imo. Tutu Almer, sa akon lang niya paglantaw kung ako man ang imo pamangkuson. Wala ka man tungod, di bala? Wala ka man asawa, wala ka man sang iba niya sa relasyon. Pwedeng sa jet. Basta seryoso lang ang imo nga tinutuyo sa iya. Di bala? Basta seryoso ka lang niya sa imo katuyuan niya, kag gusto mo siya nga makaupod, gusto mo siya nga maging lifetime partner mo, why not? Diba? Kasi syempre, kabudlay lang galing basta may kabataan mo, diba? Sa kalabanan, sa mga abusin ng sitwasyon. Let's say, kung ang lalaki, among biyudo,
or babae, among byuda, sagbay kabataan, kung kamo nga duhay ya okay lang. Itinagaintindihan ay kamusang ingitag sa ninyo kabalitsagon. Ang hindi lang nani is ang relasyon sa kabataan. Kung mabaton sa kabataan ang inyo pag-ukdanay. Nabala, di ba? Amo na ang mabulubudlay. Kung paano mo mawin ang heart, kung paano mo makuha ang simpatya sa mga kabataan, kung paano mo mapabatsyag man sa ila ang imo sinipagpalangga, kung paano mo man mapakita sa ila na baton mo sila sa imo kabuhi, kung baton mo man ang ila iloy, di ba? Makita ta na nga mga kabudlayan. Si kung kaisa may ara iloy ni ara amay na ginarisgo nila ang amo sila nga sitwasyon para sa ilang mga kabataan. Ginarisgo. Ginasakripisyo nila ang ila kaugalingon nga kalipayan lamang nga ang kabataan maging maayo lang ang relasyon nila. Nakadepende kung ako nakadepende man sa nugya mo kung anong dapat himuon. So, ang imo problema kung ako yung pamangkuton mo, hindi mo pagsuluhon, i-share mo sa iya. Huwag mo di gali naman siya ang ngalan ni girl mo, girlfriend mo. Kung sa balasyagon mo lang, kag sa kaugalingon mo, nabat sa gani Tito Wilma, nga palangga mo siya mo, na love mo siya. So, tulutin bangon mo ang sitwasyon, o sisa ang kaugalingon mo, kung bala, hakson mo ang mangin responsibilidad ka mangin problema nga ma-encounter mo in case nga padayunon mo ang imo pagpakigilasyon sa iya. Kay kung nga akong desidido ka malang sa iya, kay gusto mo siya nga may lifetime partner mo, nga abayaan mo siya. Kung gusto mo siya tindugan mong desisyon mo. Ako ang tanan, preparahan mo ang mga posible na ma-encounter mo sa mga kabataan niya. Pero hita ka nga din paagi kung paano maging malapit ang balitsagon sa mga bata sa inyo. Sa inyo, tutuod, kung true love ang nabatsagan mo sa isa ka tao, wala kayo dapat pamatudaan sa iban, kundi sa mga tao nga involved lang din sa kabataan, kag siya mismo. Ikaw kag ang girlfriend mo nga ina, ang makadesisyon sa inyo maging kabuhi. Respetuhon mo lang ang mga napanghambal sa iya kabataan, sang iya kapinta sang iya kamagulangan na respetuhan lang, kag hindi mo lang pagkontrahon. Alalay lang dala, no? Alalay lang. Respetuhon mo ang iya ginahambal, pero hindi inabot silingon na siya ang masunod. Kay in case na mawin mo gani or makuha mo ang pagsalig kag respeto man sa ila, hindi man sila nga daog-daogon mo sila, di ba? Ipakita mo nang kag ipabatyag sa ila yan, seryoso ka. Tanang yung decision mo kapag pasigupod sa ila iloy. Hindi ka mag-surrender dahil. Hindi mo pagpasugtan na mapamatudan, pabayaan mo lang nga ma-prove ninyo nga duha sang nobya mo na wala man sang pwede na mamalabag sa inyo relasyon. Kaya wala isang pwede na makaupang sa tao nga naghihigong paanay. Pero hindi ang sanasiling ko, kinanglang istoryahon mo na ito sa sinangabagay. Kung anong maayo ninyo na hinuon. Kung daw budlay gid sa iya, na depende na sa inyo. Abi i-try mo, kagara siya, na magpakasal ka mo nga duwa, para mangin maayo ang inyong sitwasyon. Mangin mataway kang masugdan mong imo responsibilidad nga ikaduha na amay sa iya mga kabataan. Kung desidido, ikaw na siling bali natin sa pagdesisyon natin sa isa ka bagay or sa problema, especially sa sitwasyon mo, handa kaya sa pag-atubang sangkon ano mga pagkilaw, di ba? Talumon mo na tanan mo lamang ano gani, lamang na maangkon mo ang imo ginahandom sa kabuhi. So ara sa imo,
Kasi sina nga bagay, lifetime na magdesisyon kasi sina nga bagay, Almor. Lifetime mo na commitment. Hindi na nanimo yung maisunan. Pamatundaan mo sa nobya mo, kahit sa mga kabataan, kung daw ano ikaw kadesidido sa ila. Pero kung daw feeling mo daw medyo hapa-hapa mo lang, kag may kahadlok ka, may katahak ka, pulo pa mensa kasi dapat mong himuon, bago bala ko, o kung hindi, amo man lang ng himuon mo, di ba? Yes. So, Tuto Almor, amo na sinaang matugba man ni Tita Wilma, salamat din. Sa imo man din share diri sa This Is My Life. Salamat nga bisan paano nga na-send mo, nasugpon-sugpon ko man na taod-taod ko man. So, salamat din sa ibang naton dira nga mga kauturan. Kamu man kung may mga istorya, kamu sa kabuhi nga luyan man ninyo ma-share, pwede man ninyo mapadala diri sa This Is My Life. Diba? Dali lang, mainom na kuliwat. Dali lang din. Alas 2:29 na Action Radio, Philippine Standard Time. Alas 2:23 pa lang kita we, anong imo mata? Na, sa aton man, dira mga kauturan. Aring aton said panyawan lang naman. Para sa pagkatapos ang pilaman sa mga importante nga mga commercial.
namiyaw naman tadugang tawi ha? Namiyaw kami nagdugang, yes, sa aton mga goodies. Aha. Kay Noel Kerma. Sakto na tawi. Okay, sir. Mayong hapon, monitor lang kami sa Barangay 1 sa Pontevedra. Okay. Tawi mayong hapon, tamiyaw ko lang Danilo Rodriguez sa iya 60th birthday. Wow, happy birthday na Danilo Rodriguez 60th birthday. Bana mo na ning. Haling kay Concepcion Rodriguez. Salamat kid. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Joan Medallo, kaluoy isang baby, wala gid kalag ang naghimo sina tita. Yes, agree gid ko sa imo, no? Good afternoon, Inday Wilma. Okay, salamat kay Jocelyn. Kag Dila Peña, na unikan, gid ko ni ang imong account name mo, Judith Horta. Kuya de la Peña, or Kia de la Peña, na Tita Wilma mayong hapon. Okay, kid. Alex Fuentes, naman nag-upod ka nagapumati kay Tita Wilma. Heart life nyo lang da share okay na nastawe, no? Alma Gonzalez posisyon tawi mayong hapon pag-wait lang happy birthday sa aton hinablos, no? Hinablos Joe Pearl posisyon gadayan sang Makati Medical Center. God bless tawi, salamat shkid, salamat maninday Alma. So kay Joe Pearl posisyon gadayan happy birthday to you. Okay, Athea Kim Eriman, good afternoon action tawe, salamat sa imo, no? Kag Robert Roma, good afternoon Ate Wilma, tamiyaw ko lang Sunny Lato kagapamantigid Meleli Uligo birthday yung kahappy niya ga-live siya subong. Thank you good sir. Ma'am Elchurita Ferrer, good afternoon, how are you? Good afternoon action Tito Wilma. Okay, salamat God. Salamat kid. Kay nanay na ani Ausan sa imo nanay mayong hapon man. Salamat kid, na. Kag syempre kay Ma'am Elizabeth Serita, Ma'am Elizabeth Gamala Fuentes, good afternoon man. Okay, relax lang anay kamo dira. Mabalik pa na si Tito We karon pag may time kita. Salamat kid.
naton sa itong mga palangga sa karon iya nga hapon. Anong topiko gani titawe? Ang topiko naton sa sini nga hapon, emphysema. Ang aton topiko karon nga hapon, emphysema. When we say emphysema, ano ina siya Tita Wilma? No? Ang emphysema, isa ina ka masakit sa baga. No? Masakit sa baga nga resulta sang madugay na nga panahon nga pagpanigarilyo kag paghaklo sang polluted air, no? Ang mahigko nga hangin. Ang aton nga baga may mga gagmay na siya nga air sac. Ang aton baga may mga gagmay na nga air sac. Anong gagmay nga air sac tawi man? Ining daw balloons na siya sang hangin sa atong baga. Gagmay lang din na siya. Sa diin dira nagasulod, yes. Sa di nagasulod na sa lawas naton, amo nang alagyan sang oxygen. Kag naga-release ang lawas naton sang carbon dioxide. Tungod sa aso kag pollution, pwede nga wasaag ang air sacs na sa baga. Kag mapunggan ang pagsulod sang oxygen sa atong lawas. Tungod sa sigarilyo, nagatig-a ang atong baga, ay, aton ka, wala makugaliga pa ni garilyo, ariyo. Tungod sa sigarilyo, nagatig-a ang inyo baga. Di ko magtig-a, ang tendency is matipon ang lemas dira. Kag nabudlayan or mabudlayan sa pag-ginhawa ang nagabatsyag. Pasyente, di ba? Ikaw. Ano ang bulong sa emphysema nga ginatawag? Amo na silimbalin natin sa mga nagapanigarilyo, ambot mga anak ko, ambot lamang. Na? Masakit man ihambal ka malang realidad, pero wala na siya bulong. Wala na siya bulong. Tuntuod, wala ginabulong ang emphysema, pampakalma lang yan. Gani halungan, tagi na nga aton baga. Kaya kung maguba gani aton baga, hindi na naya makaayo, hindi wat. Mabudlayan ka nilang na lang, kag mapahagan-hagan ang pag-atake sa imo. Hindi man pwede operahan, kag isla ng imo baga. May ara na, hao, paamo ka na balatawi. Pero anong nami, nalang himuon naton, ano sila nila tawe, ano ang maging kabuhi isang tao nga may emphysema, syempre budlayan ka ginhawa. Jutay mo lang nga lakat-lakat, nagakabusnas, ang hangin nga inamahaklo. Mayara man to nga mahatag ng mga doktor nga inhaler, di ba? Pero bilab lang precious ang inhaler, linibo na iya. Makahatag lang na sa imo, alibyo kadali, liwat naman. Pero, sa ulihi, magakinahanglan gid sang oxygen tank ang guwa sina. Sa ulihi, magluwas sina, hindi na makatrespass sa inhaler. Kinanglan may oxygen tank din kamo sa inyo, bala may tangki sa oxygen para lang makaginhawa ka. Sige na, tanawan nyo na bala mga anak, ang mangin resulta sa pagpanigarilyo nyo, no? Dahil kung hindi ninyo gusto ang konsang emphysema, kinanglan, untaton ang pagpanigarilyo, di ba tawe? Untaton din ang pagpanigarilyo. Kaya nga, hindi pa ulihi ang tanan. Hindi pa ulihi ang tanan. Basta untaton ang pagpanigarilyo, bisan amat-amaton lang na matapna niyo gid ang pagguba sa inyo baga. Likaw man sa mga wala nagapanigarilyo, likaw gid kamo sa lugar nga may nagapanigarilyo. Kaya nga, bisan wala ka nagapanigarilyo, kung may upod ikaw dada ka nagapanigarilyo, ay do pareho lang na iya nga nag-smoke ikaw o nagpanigarilyo ikaw 3 ka stick every hour upod mo siya. Kag siyempre pabaskugon gid ang muscle sa aton dughan, sa aton heart. Exercise gamit ang kung kaya mo ang dumbbell nga 1 kilo sa mga lalaki kaya na yan. Kinanglan pabaskugon nyo ang muscle sa inyo liog, sa inyo abaga kag dughan para nga mas makahlo kamo sang hangin. Kag kinanglan ka on 6 times sa isa ka adlaw pero hindi bira-bira, jutay lang.
Halimbawa, po, kaon ka saging, pwede kaon sa isa lang sa merienda, mula na bala. Kaya nga, magkapalain sa may empersema ang sobra kabusog. Kaya nga, nagahugot, nagakaisip, sang tiyan ang inyo nga baga. Sa kinahanglan, ang kunon nyo gid ang ideal nga kabug-aton para sa inyo. Kay hindi man nami ang sobra-sobra nga kabug-aton. Kag hindi man manami para sa inyo ang sobra-sobra nga kaniwang. Kung tama sa inyo kaniwang, madulaan por sa lawas mo. Kinalan kung magkaon ka, magsustansya man nga pagkaon, utan, syempre, prutas, isda, manok, tawe, di ba? Kag gusto man nga pagginhawa. Kinangla maginhawa ka, dalong nga pagginhawa nga nagabuka ang imo baba, hindi nga ginhawa ka sa ilong, kundi sa baba ka gidihigok sa hangin. Gamit ang imo tiyan, buka ang imo baba. Kag palawigon mo man ang pag-exhale, hindi nga ibuga mo, amo na dayon, kapag pagwa sa hangin, hindi. Amat-amat man. I-try mo nga mag-exhale, kung mag-exhale ka o magbuga ka sa hangin, itilawan mo nga ang imo baba nagabilog, amo na ginatawag nga first lip breathing, di ba? Nagabilog ang imo baba, pabilog pagwa sa hangin. Do pariyo bala nga nagahuyop ka o nagahigop ka, kay inhale mo, di ba? Paghigop mo, pariyo lang na nga, pagbuga mo, do pariyo lang na nga sa straw mo ginapaagi, kay nagabilog ang baba mo. Para mapunggan niya na ang pagsira sa mga air sacs sa baga mo. Inom ka di vitamin C kay vitamin E, mga antioxidants ina para makabulig sa hindi namin nga epekto sang pagpanigarilyo. Sok-sok ka sang hindi nga mga hugot nga mga bayo na kinahanglan halog nga mga bayo, halog nga pantalon para hindi mapunggan or hindi maupangan ang imo balapag ginhawa na hindi ka mabudlayan. Tulog ka man nga kinanglan nakaangat ng ulo mo, nag-alsa ang ulo mo sang sa lawas mo, buti nga taas ang imo paghigda, gamit ka sang 2 o 3 kaulungan para nga mas kalmante ka kay namin imo pagginhawa. Na siguruhon mo lang na siya, di ba? Siguruhon mo man nga matinlo man ang imo kwarto, wala yabok, kag hindi carpeted, para nami ang dalagan sa hangin sa kwarto mo. Kung aircon, nami pag gina siya na relax ka. Kag hinay-hinay ka man kung nag-obra ka. Pangayo, give support the family. Kinanglan gid. Pa-check up man ikaw sa espesyalista, of course, sa doctor, inang medical specialist bala nga ang iya specialization is ang pulmonologist. Na mo na siya. Kinahanglan gid, ha? Ganihalong ang mga kauturan naton nga may mga emphysema, hindi gid magsalig, ha? Inang aton informasyon nga na-share sa inyo sa sining nga hapon. Kag syempre, hinagawon man naton ang unang abahin sa atong paghatag sang mga zodiac sign para sa aton horoscope. Karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 30 tuig 2021. Aton horoscope. Unahon naton ang zodiac sign nga Leo, Hulyo 23, tugtog Agosto 22. Aba, maging successful ka sa imo trabaho, kag happy ka subong adlaw. Kay swelday mo na makabaton ikaw. Kag Leo, may balita ka nga mabaton from abroad. Makahatag man sa imo sang duga nga determinasyon. Kag makahatag man sa imo duga nga back up sa imo financial problem kaya ginaplano man kagali. Okay. Maswati mo nga mga numero 21, 42, 23, 54. Green is your lucky color. Ang mga Virgo naman, sa mga Virgo, Agosto 23, tugtog Setyembre 23, madula ang problema mo nga amo iya ang masolusyonan mo, di ba? Masolusyonan mo nga ang problema mo sa imo pasanyog sa imo negosyo or sa imo man trabaho. Na Virgo, makaangkon ikaw sang suporta para sa ginaplano mo. Maswati mo naman yung mga numero 11, 27, 32, 51, ivory white is your lucky color.
Kaya sa mga libre naman, September 24 tugtog October 23. Mapusnan, mo ginang imo panagupnop, nga ginabatsyag na tungod sa kung ano man ang imo ginaplano. Karon nga adlaw, okay? Kaya subong man nga adlaw, makabaton ikaw, kwarta, ikaw may trabaho ka, syempre, may baton ka ng sweldo or support man sa imo pamilya. Si 23, 22, 37, ika 43, mga masuwati mga numero, red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, October 24, tugtog Nobyembre 22. May delay lang gawa ang pagbiyahe mo kung magbiyahe ka giman. Pero abi mo, biskan kainano, ang imo, yung plano, subong adlaw, i-go mo gid na siya. Kung ano man ang plano mo. Sa pamilya mo or sa trabaho mo. Masuwati mo nga numero 32, Justice Dr. Justin Wavic, 45, oatmeal white is your lucky color. Kaya sa mga Sagittarius naman, ang Sagittarius, Nobyembre 23 to Disyembre 21, ba takson din nilang pasensya mo karon nga adlaw. Kung sino man matakos na sa inyo balay or sa imo man trabaho, kung may negosyo ka, syempre mga makulit nga customers, palawigon mo gid ang imo pasensya Sagittarius. Magpasadaw kayo lang. 54-31, stay 8 32, ang imo mga masuwati nga numero, which is your lucky color. Sa Capricorn, Disyembre 22, tugtog Enero 19. May chance nga mag-aayuhan ikaw. Kung sigihon mo na ang imo proyekto nga ginahimo, subong. Sa problema mo sa imo trabaho, makaangkon gid na solusyon. Don't worry, Capricorn. Masuwati mo naman nga mga numero 29, 38, 18, kag 32. Sandalwood brown is your lucky color. Relax lang. Pabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng sila ka mga importante nga mga commercial. Mangoes. Asgin pa ba akong pag-iid kay may energy at Elvis Cotamora, Tito Wilma, nagapamati lang ko diya. Thank you, Kit. Kamusta ka na in the Ronarihida Turaba? Tutoy di lao, salamat kinara sila ni Nanay Isabel, nag-monitor. Ver Capus, no? Shout out lang ko, no? Okay, thank you, Kit. Salamat Kit sa inyo, no? Kag, syempre, mayong hapon lang dira kay Inday Alma posisyon. Ikaw wala Inday Alma, mayong hapon lang da sa inyo. Okay. Kay Inday Alma posisyon. Kay Inday Ma'am Jane. Ma'am Jane Candido Hildori, salamat Kit. Mayong hapon lang dira. Kay Colville Rick Isitan. Sarasha Evelyn, good afternoon. Kay Litzel Baluarte Bakiran, salamat man. Alma Gonzalez posisyon. Jovan Medalyo. Kay Evangeline Dagi Ires, salamat man. Ay, hindi Sharon, kay Astro Verena, yes, hindi siya. Thank you, good afternoon. Kay Raul Dorilag Hilbon yun. Mayong hapon lang dire. Carousel, kay Mitch Yumag Bukayani, kay Inday Alma Tibay Concha. I've sis Partero, good afternoon man. Okay,
Kay Love Love Alimon, happy birthday sa imo. Love Love Alimon beses, happy birthday. Okay, enough na lang na anay. Relax lang kamo dira. Balikan lang kamo ni Tito Wilma dugay-dugay. Agapasang banwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Alas 2:52, padayon man si Tito Wilma. Padayunin nato ng pagbasa sa mga nabiling ng mga zodiac sign para man sa ito na horoscope karon nga adlaw. Aquarius na kita, Tito Wilma. Sa mga Aquarius na tao Enero 20 tugtog Pebrero 18 baw busy kagid subong nga adlaw. Busy ikaw sa imo kaugalingon sa pagkigangot man abroad. Sa may pamilya kagid man to kapin mo may mga problema tinangin update gid, di ba? Kag abi mo bala Aquarius no, sa imo horoscope mas pa na magadako ang imo mga connection, especially kung ikaw may negosyo. Kag kinahanglan man magpulo pa huway ka man. Kaya kinanglan i-relax mo man ang lawas mo. 21, 28, 15, kay 37 mo mga masuwerte nga numero. Yellow is your lucky color. Pisces, Febrero 19, tugtog Marso 20. Ay mga Pisces naman, mabaton mo. May mabaton ikaw nga leksyon. May mabaton matunan, o pwede kid na. Tudluan ikaw or advice, whatever, nga makakuha ka man leksyon dira on patuon ka man, natungod iya sa itabo sa ngayon, imo kabuhi sa nakalitan. Kag abi mo bala Pisces, karon nga adlaw, maangkon mo ang ginapaabot mo. Ano ina? Maswerte mo naman yung mga numero 10, 41, Justin 9, kag 12. Cranberry red is your lucky color. Pisces, Aries, Marso 21 tugtog Abril 20, ang mga Aries, Marso 21 tugtog Abril 19. Ang mga Aries, makahatag ikaw inspirasyon na
sa iban nga pareho mo, sa imo ginahimo sa karon. Anong imo da nga ginahimo? Pati nani, kaya mo mabuligan mo, ha? Gahimo ka sa bagay nga nagkadapat nga matunan man sa iban. Isa ka dako nga pagbag-o ang matabo tungod sa imo ginahimo. Masuwati mo nga numero awi, 13, 32, Justin Webby, kag 25, Brown is your lucky color. Kag sa mga Taurus naman, ang mga Taurus na tao, Abril 20, to Mayo 20, ano action plan? Action plan sa imo ginaplano? Yes, madinalago ni Caudera. Pero kinahanglan mo bala Taurus, mag-fitness program nga medyo mabugat na gid ang lawas. So kinahanglan to mabulubugat ang lawas, kinahanglan mo ang exercise. Or if not, mag-gym kung pwede na. Sa inyo balay, kung nara ka da ganit, pwede mo man lang na magamit. Or bisan ara ka lang din, ka na mag-siling nga mag-fitness program. So kaugilingon mo na lang, ihimuon mo, na? Along ka man sa paggastos ng imo kinitaan, Korean. Masuwati mo nga mga numero 25, 28, 43, tag 11. Purple is your lucky color. Yes, Gemini. Ay, mga Gemini, Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Basta Gemini, yes. Proud sa Gemini, sa iya na-achieve sa rin nga daw. Preparar mo lang sa ugalingon mo sa isa sa oportunidad na maabot sa kabuhi mo. Kag magkatingala, Gemini, suno sa imong horoscope, kung nga ang nagadamo, ang nag-close sa imo, inatungod sa mga maayo mo na mga hinibuhay. Masuwati mo nga mga numero 14, 18, 43, tag 58. Ultra blue is your lucky color. Yes, sa mga Cancer, ang mga Cancer na tao, Hunyo 22, tugtog Hunyo 22, ang imo bala personal nga interest, ang mga prioridad mo sa karon. Basta maayo mo lang kung na anong impersonal interest basta sa kaayuhan, okay lang na. Tag, yes, makaangkon, may posibilidad man na makaangkon ikaw sa bag-o nga love life. Kaya may makilala ikaw today, Cancer. Masuwati mo nga numero 10, 55, 37, 41. Burnt orange is your lucky color. Alas 12:57 sa Action Radio Philippine Standard Time. Nabatian natin mga zodiac sign para sa itong mga horoscope karon nga adlaw. Dali lang, opinin niyo si Tita Wilma sa liwat sa pagpangamuyo sa aton Orasyo Enterata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa
magbulig sa amon sa sinintion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami o mahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Action Radio Philippine Standard Time mo po alas 3, ang ito na 3 o'clock. Sorry. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pagpupod kay Tito Wilma sa atong pagpangamuyo. Antes kita magpaalam sa pagpangalagad sa sininga programa This Is My Life. No? Sa sininga bahin, siyempre, magapaalaman si Tito Wilma. Ang pangagatong sini Bible verse for the day na ibigin sa inyo halin sa Romans chapter 8, verse 32. He that spared not his son or sword. He that spared not his own son, but delivered him up for us all. How shall he not with him also freely give us all things? Salamat siya. Buwas na naman, of the night kita, standby na sa matahong nga drama, mensahe sa pagsiduma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!